Kauturan, mayugid nga adlaw sa inyo at tanan. Sa siniman nga tiyon, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo kay ini amo ang kabubuton sang Dios para sa aton nga mga Kristohanon. Pagi sa aton pagtuon kag pamalandong sang pulong sang Dios, may baluan gid naton kung ano ang plano kag kabubuton sang Dios sa aton mga kabuhi. Kag sa siningitiyon, aton pagatan-awon ang pulong sang Dios nga makita sa Acts chapter 7 halin sa 54 pagkadto sa 60 kag diri nagasiling samtang nagapamati ang mga katapo sang konsilyo sa kay Esteban, naakigid sila kag nagpapagrot sila sang ila mga ngipon sa kaakid. Pero si Esteban nga puno sang Espiritu Santo nagtangla sa langit kag nakita niya ang himaya sang Dios kag si Hesus nga nagatindog sa tuo sang Dios. Nagsiling siya, "Tanawa ninyo, nakita ako ang langit nga nabuksan kag ang anak sang tao nga nagatindog sa tuo sang Dios." Nagsinggit sila dungan ang kag nagtabon sang ila mga dulunggan kag nagdinaguso sila pagkadto sa iya. Dayon ginpagwa nila siya sa syudad kag didto ginbato. Ginbilin sa mga saksi ang ila mga kunop sa isa ka pamatanon nga ginhingalanan kay Saul. Kag sang ginbato nila si Esteban, nagpanawag siya sa Ginoo. Siling niya, "Ginoong Hesus, bato na ang akon espiritu." Kag nagluhod siya kag nagsinggit si mabaskog, "Ginoo, hindi pag-isipa ini nga sala batok sa ila." Sang paghambal niya sini, napatay siya. Ini amo ang pulong sa Ginoo kag madamo nga mga bagay nga dapat naton kuwaon diri. Pero ang focus naton sa sininga gabi amo ang paghusisa nanungod sang nakita ni Esteban sadtong tion nga ginbato siya sang mga tao nga nagakontra sa iya tungod kay siya nagapangwali, nagapanudlo sang pulong sang Ginoo. Siguro may madamo naman kamo nga nabatian. Katulad sa akon, may mga tao nga ako nabatian nga sila naghambal nga napatay na sila kag gidala sila sang anghel didto sa langit kag nakakita sila sang langit. Hindi lamang isa ka tawo ang nagistorya sinasakon diri ginisip-isip nakon bali na 3 ka tawo kag sa nabatian nakon nga mga istorya dira sa TV may mga nagapamatuod man nga sila napatay kag nakakadto sa langit kag may madamo sila nga nakita didto sa langit. Ina nga istorya daw hindi ko sigurado tungod kay base kon ila man ginadugang-dugangan ang ilang istorya o kun kaysa buhinan nila ang ilang istorya agud nga daw nami gid nga pamatian. Pero ang kamatuoran amo ini nga sa Bible may 3 ka mga tao nga nakakita sang langit. Isa sina amo si San Pablo mismo. Nagasugid siya nga siya nakakadto sa langit kag nakita niya ang langit. Ang isa sina amo si John, si Juan nga apostoles, isa sang mga apostoles ni Jesus Christ. Nakakita man siya sang langit kung sa bagay nakasulat pa gid siya sang libro kinatawag naton nga Revelation. Dira nimo makita kung ano nakita ni John sang iya pagkakita sang langit.
Kag may isa pa gid ka tawo nga amo si Esteban. Kagamoy ni agin basa naton, hindi naton subong mapatugsilingan ining tatlo ka mga tao. Ang aton na lang patugsilingan sa siya nga tion amo ang kabuhi ni Esteban nga isa sang nakakita sang ginatawag nga langit. Kag dire sa 54 sang Acts chapter 7, naghambal siya samtang nagapamati ang mga katapo sang konsilyo sa kay Esteban, naakigid sila kag nagpabagrot sila sang ila mga ngipon sa kaakig. Ang background siya amo ini nga samtang nagapanudlo, nagawali si Esteban sa mga tao, may mga tao iya nga hindi gusto magpamati sang mga ginatudlo ni Esteban sa ila. Kag tungod sa ilang kaakig, may mga tao nga nagplano sang malain bato kay Esteban. Nagkuha sila kag ginsuhulan nila ang iban nga mga katawhan, kag ini mga Hudiyo sila. Nagsuhol sila sang iban, nagpili sila sang iban nga supak man sa ginatudlo ni Esteban. Gintagaan la kwarta agod magbinotig kag iakusar si Esteban dito sa ginatawag nila nga council. Kung sa mga Hudiyo pa sa una, ginatawag nila ina nga Sanhedrin. Kag ang Sanhedrin o kung ang council dire may ara nga 70 ka mga maalam nga mga tao nga sila amo ang magahukom kag magasintensya sa mga katawhan nga ginaakusar nga may sala. Kag si Esteban gindala dito sa council sa sining bali 70 ka mga tao nga mga reliyoso kag mga maalam kag may mga butigon nga nagsaksi nanungod sa ginhambal ni Esteban kag nagpato-pato sila sa sugilanon nga nagasiling nga nabatian namon si Esteban nga naghambal nga ang aton templo sa Jerusalem gub-on ni Jesus Christ kon magbalik na siya sa sininga kalibutan. Kag siling pa sining mga butigon nga mga sinuholan, siling nila nabatian namon nga ini si Esteban naghambal nga hindi na pagsundon ang kasuguan nga ginhatag ni Moses sa aton. Kagdugang pa sina nagsiling pagid ini mga butigon nga mga saksi bato kay Esteban nga nagasiling si Esteban nagsiling kag nagapanudlo nga hindi pagsundon ang aton pagginawi subong mga Hudiyo. Pag binatasan naton hindi na isikway na hindi na pagsundon amo ini ang iya ginapanudlo sa mga tao kabangdanan nga siya si Esteban nangahatag sing kagamo sa mga tao. Kag ang mga 70 ka mga membro sang council nagsiling sa iya, matutuod bala ini ang ginakusar nila batok sa imo? Si Esteban wala nag-entertain siya nga pamangkot, wala siya nagsiling nga hindi tuod, wala man siya nagsiling nga tuod ina, pero nagtindog si Esteban kag nagpadayon wali o kon pagtudlo sa mga tao didto sa council o kon ginasiling naton 70 ka mga mangin-alamon nga mga tao. Nagpadayon sa tuwali kag yung wali niya nagsiling, pamati kamo sa akon. Ang aton katigulangan sang una ginatudloan nga dapat nga ang Dios lamang nga nagtuga sang langit kag duta amo ang pagasimbahon. Pero anong natabo? Ang aton mga katigulangan sang una wala magtuman sina kung sa bagay
naghimo sila sang isa ka bulawan nga baka, kag ilang ginpatindog, kag ilang ginsimba, kag wala sila nagsimba sa matudtuod nga Dios, kag ang Dios nangakig sina. Kag siling pagid ni Esteban, siling niya, ang Dios nagpadala sa mga propita sadtong anay sa Old Testament nga magapanudlo sa mga tao nanungod sang Dios nun nga mga bagay nga dapat naton sundon. Pero siling ni Esteban nga nagpadayon wali sa ila, ano ang ginhimo sang aton una nga ginikanan? Ginpangpatay nila ang mga propita sang Dios nga nagasabdong sang ila mga sala, kag nagatudlo sa ila sang Dios nun nga mga bagay nga dapat naton sundon. Kag ang lain pagid nga daw naglain ang pabatyag, bisan pa ang membro sang council nga mga 70 ka mga tao, kay nagsiling si Esteban, wala gid sang diferensya sa inyo kag sang aton mga katigulangan sang una. Ang Dios nagpadala sa aton sang isa ka matarong nga manunudlo, kag ginatumod ni Esteban amo si Jesus Christ, nga ang Dios nagpadala sang isa ka matarong wala sala nga manunudlo nga amo si Jesus Christ. Pero ang siling ni Esteban amo ni, pero ginano ninyo siya, ginpapatay ninyo ang matarong nga ginpadala sang Dios agod nga magtudlo sa aton, nga wala gid sang diferensya sa inyo kag sang aton mga katigulangan sang una. Ang ginapadala sang Dios ginapatay nila, kag amo man sina ang ginhimo ninyo sa isa ka matarong nga propita nga ginpadala sang Dios nga nagatudlo sa aton, inyo man siya ginpapatay. Kag tungod sa ilang kaakig, gingoyod nila si Esteban pagwa sa banwa, kag didto sa sobra nila nga kaakig, ila ginhaboy sang bato. Amo ina ang ginahimo sang mga Hudiyo o kon Israelinhon sa mga tao nga dapat silutan sa kamatayon o kon death penalty. Patsyon siya paagi sa paghaboy sang bato. Si Jesus Christ iya ginhukman suno sa kasuguan sang mga Romanhon. Ano ang death penalty iya sa mga Romanhon? Ang mga taga-Roma, ang silot nila iya sa kamatayon paagi sa paglansang sa cross. So sa ton pa si Jesus Christ ginhukman suno sa kasuguan sang Roma. Pero ang mga Hudiyo ya ang silot sa kamatayon paagi sa paghaboy sang bato, kagamo ini ang ginhimo nila kay Esteban. Pero samtang nagapabagrot sila sang ila kaakig sa pagpatay kay Esteban, si Esteban naghambal sa ila. Kag siguro akon pagid pagabasahon sing liwat ang ginhambal ni Esteban. Pero si Esteban nga puno sang Espiritu Santo nagtangla sa langit, kag nakita niya ang himaya sang Dios kag si Jesus nga, kag nagsiling siya, tanawa ninyo, nakita ko ang langit nga nabuksan, kag ang anak sang tao nga nagatindog sa tuo sang Dios. Amo ini ang ginsiling niya. Ang ginsiling niya amo ini nga nakita ako ang himaya sang Dios, kag nakita ko nga nagbukas ang portahan sang langit, kag nakita ko siling ni Esteban si Ginoong Hesus nga nagatindog sa tuo nga kamot sang amay. Amo ina ang nakita niya didto sa langit, sadtong tion nga ginbato siya sa mga tao nga wala sing Dios kag hindi gusto
magpamati sa ginasiling nga maayong balita ginatudlo ni Esteban agod nga sila makaangkon sing kapatawaran sang ila mga sala kag makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kabuhi. Imbis nga mamati sila, ilang patyo na lang si Esteban kay hindi gusto sila magpamati pagi sa paghaboy sang bato. Pero aton direho si saon anay sing maayo ang nakita ni Esteban agod nga ini marehistro gid sa aton una-una kag makatuo kita 100% nga wala sing panduwa-duwa nga may matuod gid nga langit ang lugar nga ginaman sa mga tao sang Dios sa mga tao nga nagatuo kag nagbaton siya. Siling ni Esteban, nakita niya ang himaya sang Dios dito sa langit. Kung sa aton pa, nakita niya ang gahom sang Dios, ang himaya o kon ang gahom sang Dios, ang Dios gamhanan. Kag nakita ni Esteban ang gahom sang Dios dito sa langit. Okay? Kag nagsiling pagid siya, kag nakita niya si Kristo nga nagatindog sa tuo nga kamot sang amay. Okay. Aton nga ibalik ang aton anay huna-huna. Kay man kuno si sao naton sadtong si Kristo ginlansang sa cross, napatay kag ginlubong, pero sa ikatatlo nga adlaw nabanhaw siya. Pagkabanhaw ni Jesus Christ, nagtinir siya anay sa dota bali 40 kadlaw tapos siya nabanhaw, nagpakikita siya sa iyang mga gintuton-an, nagpamilin-bilin sa ila nga dapat kamo maghigugmaanay ang isa kag isa. Kag sang pagbalik ni Kristo dito sa langit, nagkayab siya balik sa langit. Dito nagpungko si Kristo sa tuo nga kamot sang amay. Pagkabanhaw iya ni Kristo, nagpungko siya. Pero diriya ang ginambal ni Esteban, si Kristo wala nagapungko, kundi nagatindog ang posisyon tindog. Pagkabanhaw iya ni Kristo, kag nagkaya balik sa langit, nagpungko siya sa tuo nga kamot sang amay. Karon iya sa sining tion nga ginpatay si Esteban paagi sa paghaboy sang bato, ang nakita niya nga wala na si Kristo nagapungko sa tuo, kundi nagatindog na. Ano ang gusto silingon sini? Mga utod, amo niya ang gusto niya silingon. Ang mga Kristohanon sa tion sang kamatayon, si Kristo nagatindog nagadaan ka nagasiling welcome. Sulod ikaw, amo na ang posisyon siyang lawas. Wala na nagapungko, kundi nagatindog na sa pag-welcome sa mga anak sang Diyos. Tapos sila mapatay, ang langit bukas, si Kristo nagatindog dito kag naga-welcome sa tanan sang bisan sino nga mga anak sang Dios nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang langit bukas kag si Kristo handa sa gilayon sa pagbaton sa ila sa tion sang ginasiling nga kamatayon. Amo ining kamatuoran nga si Kristo wala na iya nagapungko, kundi nagatindog na sa pag-welcome kay Esteban. Tapos siya mapatay, ang iyang kalag, magagawa siya ang lawas, ka magadritso pauli dito kay Kristo nga nagtuga sa iya, kagang lawas ang tao nga mapatay, magkapaabot pa sang pagkabanhaw sa tion sa pagbalik ni Kristo. Pagbanhaw sang lawas, ang kalag nga nag-una na ibalik ni Kristo sa lawas nga nabanhaw, ang lawas nga hindi na mapatay. Amo ini ang mga kamatuoran nga nakita ni Esteban dito sa langit. Kaglabot sina, dugang pa sini, kung basahon nimo ang 59 pagkadto sa 60, si Esteban, samtang ginabato siya, ginaaboy siyang bato,
Medyo nalupog siya, nagluhod siya sa duta. Kagkabalaw ka, ano ang nagkawas siya mga baba. Naghambal siya sa Diyos sa langit. Siling niya, amay, hindi ini pag-isandig nga sala sa ila. Sa laktod nga paghambal, nagsiling si Esteban, amay, patawara sila, sining sala nga ila ginhimo. Sige, Esteban, pulo parehas gid kay Kristo. Ang Espiritu ni Kristo ara gid kay Esteban. Kay man sang si Kristo ginlansang sa cross, ang una nga pulong nga nagwa sa baba ni Kristo, amo ini siling ni Jesus Christ, amay, patawara sila, kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Amo-amo sina ang ginhambal ni Esteban, amay, hindi sila pagsukta, hindi ini pag-isandig nga sala sa ila. Ginpatawad niya ang iyang mga kaaway. Kakamo ini ang ihimplo nga dapat manaton sundon subong. Kitaya wala man si naghaboy sang bato sa aton. Siguro may naghaboy lang sa aton sang hindi maayo nga mga pulong. Siguro may nagpangbuyayaw sa aton, may nagpasipala sa aton, pero hindi iya bato nga makapatay sa aton. Ginatudlo sang Bible sa mga Kristohanon, amo ini katulad kay Kristo, kag katulad man kay Esteban. Nagsiling ang Bible sa aton nga patawaron naton ang aton isig katao, bisan pa ang nagakontra kag kaaway naton. Patawaran ninyo sila. Subong nga ang Dios nagpatawad man sa aton. Sa Espiritu ni Kristo, sa pagpatawad yara kay Esteban, kag kabay nga ang Espiritu sang Dios yari man sa aton, nga kita subong sarang man makapatawad sa mga tao nga nakahimo sang sala sa aton. Kag ginaamo ginatudlo sang bilog nga kasulatan nga kita nga mga Kristohanon dapat makahibalo kita magpatawad sa ibang nga tao, subong nga ang Dios nagpatawad man sa aton. Kag may mga butang diri nga dapat pagid naton nga tanawon. Si Esteban, sa tungtion nga ginatanaw niya nga dali na lang siya mapatay, kabalo ka kung anong siling niya. Siling niya, amay, bato na ang akon espiritu. Amay, ginatugyan nakon ang akon espiritu dira sa imo. Amo ini ang nagakabagay sa aton. Dapat parehas man kita kay Esteban. Sa wala pa kita magtaliwan sa sininga kalibutan, dapat itugyan naton ang aton espiritu kagkalag dira sa Dios. Dapat itugyan naton ang aton bug-os nga kabuhi dira sa Ginoo. Sa wala pa kita magtaliwan, mga utod dumwa ngang Bible nagasiling, it is appointed unto man once to die, and after that the judgment. Then kung hindi naton matugyan ang aton kalag, ang aton espiritu, kag ang bug-os naton nga lawas sa Dios, sa tapos sang kamatayon, hukman kita sang Dios sa silo tungod kay wala naton ginsurinder ang bug-os naton nga kabuhi dira sa Dios nga tag-iya sang aton kalag espiritu kag sang aton mga lawas. Now, diri amo ini ang example nga aton sundon. Si Esteban, sa wala pa siya mapatay, gintugyan niya ang iyang kalag, ang iyang espiritu dira sa Dios. Ang Dios nga gamhanan nga sarang makatipig sang aton kabuhi dira sa idalom
sa nga may maon kagamanan nga kamo. So dapat naton isurrender gali ang aton kabuhi dira sa Ginoo. Okay. Aton dumdumon gid kag diri makakuha kita sa kamatuoran nga gintugyan na dayon ni Esteban ang kalag kag espiritu sa Dios ini nagatudlo man sa aton nga ang aton iya kalag kag espiritu wala nagakapatay. Ang nagakapatay ang lawas. Pagkapatay sang aton lawas, ang aton kalag kag espiritu magagwa sa aton lawas kag magapauli dayon didto sa Dios. Hindi naton pag-entertainon ang huna-huna nga ginasiling nga ang kalag kag espiritu nagakatulog lang didto sa lulubngan kag nagapaabot sang pagbalik ni Kristo. Mga utod, ang nagapaabot lang sang pagbalik ni Kristo ang lawas nga ginlubong agod banhaon. Pero ang kalag iya kag espiritu pagkapatay sang aton lawas magabalik ina siya didto sa Dios. Kag pagbalik iya ni Kristo diri sa kalibutan banhaon niya ang lawas kag ang aton kalag kag espiritu nga nag-una na didto sa langit ibutang ibalik sang Dios sa aton lawas. Then ang Bible nagasiling kompleto na kalag espiritu kag lawas nga nabanhaw ang maga pakig-upod kay Kristo didto sa langit sa wala sing katapusan. Siguro sa siningation gusto man kita nga makakadto sa langit katulad kay Esteban, kag hindi kita gusto magkadto sa impierno. Ang linaw sang kalayo nga ginaman sang Dios sa mga tao nga nagsikway kay Kristo. Hindi kita sinagusto. Ang gusto naton langit. Then kung gusto naton ang langit, si Kristo nagsaad, nagsiling siya, ako amo ang dalan pagkadto sa langit. Kag wala sing bisan sino nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi saya. So kung gusto naton gali nga makaabot sa langit kag makapakig-upod kay Kristo sa wala sing katapusan, ang aton himuon sa siningation, aton siya nga saligan kag batunon ta siya sulod sa aton mga tagipusoon, kay siya lamang ang makasarang magdala sa aton dito sa langit, kay nagpasalig siya nga siya lamang amo ang dalan pagkadto sa langit. Kag wala sing bisan sinong gamhanan kag gwapo nga tao nga makalusot sa langit kung hindi mag-agi saya. So basahon naton dire ang iban nga mga kamatuoran na nungod sang langit nga ginaman sang Dios para sa mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang langit ginhimo ini sang Dios. Amo ina ang Genesis 1:1. Sa ginsugoran gintuga sang Dios ang langit kag ang duta. So kung ang langit gintuga sang Dios, amo ini ang pinakatahom nga lugar, pinakatahom nga balay, kay ang Dios iya amo naghimo sini. Nanamian man gani kita sa mga balay diri sa duta, kag ginhimo lamang sang tao, ti ang langit iya amo ang balay sang Dios, nga ang Dios mismo amo ang naghimo. So pinakatahom ini siya nga lugar, kag ang Dios amo ang nagapuyo sini. Si Kristo nagtudlo sa iyang mga gintuton-an sang una. Nasiling siya, kung magpangamuyo kamo, amo ninyo sini, amay sa langit. Kung sa aton pa, ang langit, puloy-an sang Dios, amay sa langit.
pakamayon ang imo ngalan. Okay, ang langit siling sang Bible, amo ini ang balay sang Dios. John 14:2, balay sang Dios. Nagasiling siya di sa balay sang akon amay. Si Kristo nagsiling niya, sa balay sang akon amay may madamong hulot kung sa aton pa ang langit balay sang Dios. Kag ang langit balaan nga lugar. Amo ni makita nimo sa Old Testament sa Deuteronomy 26 verse 15 nga ang langit balaan. Nagasiling ang pangamuyo sang mga kanakan sang Dios. Nagasiling siya, amay sa langit, ang langit nga balaan, tanda kami diri sa dota. Ang Dios nagaistar siyang balay, kag ina nga balay balaan. Kon ang langit balaan, wala sang bisan sino nga makasulod dito nga tao nga makasasala. Amo ina ang kabangdanan nga si Kristo naghalad sa iyang kabuhi sa cross, nagpatulo sa iyang hamili nga dugo. Kay man amo ini ang natudlo sang bilog nga kasulatan sa aton nga ang hamili nga dugo ni Kristo amo ang nagatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Then kung hindi matinloan sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton mga kaboy, hindi kita makasulod sa langit. Kay man ang langit balaan, matinlo, kag wala sing makasulod dito nga wala matinloy sang hamili nga dugo ni Kristo, kag kabangdanan nga si Kristo nagkari kag naghalad siyang kabuhi sa krus, agud nga ang iyang hamili nga dugo amo ang magatinlo sang tanan nga mga sala sang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang kabuhi. Kag ini nga lugar amo ini ang ginaman ni Kristo. Siya mismo ang nag-aman sini. Kay sino ang iyang ginamanan? Ang mga tao nga may Kristo ang kabuhi. Diyan hindi kamo magkasubo. Salig lang kamo sa amay. Salig lang kamo sa akon. Sa balay sang akon amay may madamong hulot. Kung hindi ini matuod, hindi tani ako maghambal sini sa inyo. Magauna ako, magaaman ako sang doog para sa inyo. Sinong nag-aman sang doog dito sa langit? Si Kristo. Ginaman niya ina nga doog para sa tanan nga mga tao, wala pili nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang kabuhi. So ini nga lugar, amo ini ang pinaka malipayon nga lugar sa sini nga dota. Damo kita sang pag-antos, si Kristo mismo naghambal sang diri pa siya sa dota. Diya sa sini nga kalibutan, sa aton pa sini nga dota, may madamo kamo nga mga alantoson, pero magpakabakod kamo siling ni Kristo, kay gindaog ko na, ginperdi ko na ang kalibutan. So diri sa dota, tama ang pag-antos nga atong ginatubang diri, pero ang Revelation chapter 21 verse 4 kag ang iban pa nga bahin sa balaan kasulatan nagahambal nga didto sa langit ang tanan nga mga tao malipayon, ang tanan nga luha pagapahiran, wala na sing kamatayon, wala na sing kasubo, lunsay kalipay ang tanan nga paga batyagon sa mga tao dito sa langit. Wala na'y pag-ilinaway, wala na'y paghilisaay, lunsay Diyos noon kag malipayon ang pagkabuhi sa mga tao dito sa langit. So ang aton himuon, magpaubos kita sa aton kaugalingon, isandig naton ang aton pagtuo o kon pagsalig dira kay Kristo,
kag tuohan naton ang iyang promisa nga magabalik siya liwat, kuhaon niya kita, kag kita magapakig-upod sa iya sa sinang langit nga ginaman mismo sa Dios sa tanan nga managtuo kag nagbaton kay Kristo. Mga kauturan, madamong salamat kag kabay nga ang Dios magpadayon gid sa pagpanghikot sa aton mga kabuhi. Amen.